Radio Bongo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Kaina pa nakahalin ang mahal nga Reyna. Apang, daw hindi pa maumpawan ang ginabatsyag sang kasing-kasing ko. Oh, nalipay ako. Tungod kadampig ko ang Reyna sang ginharian. Bisan ano, buhaton ko para lang makapalagyo ako diri. Kag makaupod ko na liwat si David. Labaw sa tanan, gusto kong makabalos kay Sator kag Lira. Tungod sila ang rason kung nga ari ako sa duog nga ini. Sa diin, nabilanggo man si David kag ang buhariya ka mga anak. Isa kasi man naman nga halos. Wala ko na patungdan sang tion si Sotelo. Tungod sa kadamo sa nanging kliyente namon sa shop. Ang maayo pa, makalit ako sulod sa kwarto niya. Kamustahon ko lang siya. Hi. Ba? Nagatindog na siya? Ay, anong ginabuhat mo? Nga nagtindog ka na? Dali, alalayan ko ikaw. No. Ano ka bala? Sa nagligat pa ako nagtindog. Mga pila na kaadlaw. Mga pila ka adlaw na? Masunod na sa isa ka semana. Ano? Nabatyagan ko nga madala ko ng lawas ko eh. Wala na ako nagasagad sang tulog. Dason, wala na itong ginabatyag ko nga daw nagakaupos ako. Kag wala naman itong ginabatyag ko nga para mugat sa mga mata ko. Ang gusto lang sa lawas ko, ang mga maghigda ka magpahuway. Pero maayo na ako. Madamo gid ka salamat sa imo, ha? Medyo maniwang gihapon siya. Kanipis pagihapon sa iyanawong. Kagsubong ko lang siya nakita nga nagyuhom sang amo sini. Kag indigin mahimutig nga isa siya kadugong mahal. Lira? Anong siling mo? Siling ko, madamo gid ka salamat. Oo. Wala sang anuman kamahalan. Hindi ako pagtawag sa amo sina. Nga aman. Wala ko sang handom nga tungdan ng obligasyon bilang isa ka hari. Ano?
Hindi ka gusto nga manginhari? Oh, Lira. Hindi ko na lang siya pagpamangkuton kun nga nangin masako ako sining mga sinimana. Gani, wala ko ikaw na bisitahan, Permi. Ginambal man ila sang kabulig. Madamo ka kuno sang ginaobra? Paano ka nakatindog nga ikaw lang? Ay, ang buot ko silingon. Basta ka na lang nagtindog nga isahanon? Oo. Nakabugtaw na lang ako nga isa kaaga sina mamagaan ang pamatyag ko. Kagantes nag-abot ang ugto. Do ginatak-an ako nga nagapungko lang ako sa wheelchair. Kaya gitirawan ko nga magtindog. Kag nahimo ko. Pero medyo maluya pang batiis ko. Pero okay na ako. Kadasig ba? Kadasig sa pag-ayo mo? Kadugay na gani eh. Kung may mga encounter kami, kag kung maigo ako sa bala, ginahigda ko na lang ina sa isa ka adlaw. Kag nag-aayo man dahil ang pilas ko. Ha? Amo sina kadasig? Naagyan mo na ba lang nga mapilas ang madalom diri sa kalibutan sa mga tao, Lira? Wala pa. Amo gali nga daw tingala kagid. Daw nakailis ka. Marakat ka ba na subong? Oo. Ma-home service ako. Papauli ka ba na karon? Oo naman. Hindi gid ako ka-get over. Okay ka, ha? Bisan ako. Ginabudlayan sa pagpati nga nakatindog ka nga isahanon. Mas mangin madasig ang recovery mo sina kay makagwa ka na. Pwede ka na nga makalili sa balkonahi. Kag hindi naman magdugay, mahimo ko na ikaw nga ilagaw sa park. Kuna mo, nagabanago kali kita sini? Alang-alang mga dingutan ko ikaw sang sila kasang adlaw. Kay malahalon ina sa aton. Kung sa bagay. Ang masunod sina, base kung mangin bisita naton, ang boss mo nga general, ha? Wala ko anay ginapaminsa rin na madugay pa inay. Amo bala? Ay, anong gusto mo nga pasulubong ko sa imo karon? Pizza? Ilang all cheese pizza? Pwede? Nagakaon ka na sang solid foods? Babe, base ko makapalain na sa imo. Ay, hindi man siguro. Okay. Tinguhaon ko nga makapauli sang temprano para nga masalo kita sa pagkaon sang pizza. Sige. Pero maghalong ka, ha? Sige. Thank you. Girl, may pa-appointment ko no sa imo, Tani. Manubya sila. Gusto nila nga magpatato sa imo. Angie, hindi lang anay ako magbaton sang kliyente, Kailagaw ko anay si Sotelo. Ano? Ilagaw? Anhon mo siya? Abahon? Buang! Makatindog na siya, no? Kag makalakat-lakat na jutay. Ay, abi mo? Excited gani ako magpauli subong, Gusto ko siya nga makita nga nagalakat na. Hala, Hindi pala siling sang doktor niya. Kalambot pa sa 3 ka bulan ang pag-therapy sa iya. Kag makalakat siya. Tapos, malakat-lakat pa ya ka mo? Nakibot gid gani ako, Basi ko nagulpihan lang siya, girl. Kag mabalik ospital naman siya. Ngaw, din ka mo malagaw. Sa idalom lang sang unit nga ginaistara namon. May gamay nga park kag swimming pool didto. Hoy, girl, mag-join bi ko. Gusto ko man mag-dip sa pool, kaupod sa tisoy mo nga alaga. Tisoy?
Hindi ka magsiling. Wala mo ina natalupang dan. Gusto ka. Wala gid matuod. Ay, Diyos mio. Ara ka naman. Ay, ambot Ara ka naman sa pagpabulag-bulag mo nga, Idna. Nagpabulag-bulag ka naman sa kagapuhan sa iba niya mga boys. Kaniwang bala sa iya katama. Ano gidabing tulukon mo? Ay, madam. Guwapong bisita mo. As in, super. Super gid. Man kung ako lang ang nagabantay sa iya, ay, mabra na lang ako ka magpanti. Nga, malakat-lakat sa kwarto ni Tisoy. Ano kay ikaw Super bato kagidya. Ari, naman kita. Mapauli na ako Hoy, mabalik ka buwas. Base ko sa madaso naman nga si Mana. Pahibalon ko lang ikaw Mayang gabi, Dailira. Mayang gabi man. Si Sotelo, nagabugtaw pa bala siya? Gindalan ko siya sang ginapangayo niya. Ay, pwede na siyang makakaon sina Dayhaw? Basi nagpangayo siya mo. Sige kantuan ko na siya. Madiretso na lang ako sa kwarto niya. Ara ng pasalubong ko sa imo, ha? Gusto mo ba lang nga magkaon? Samtang mainit pa? Oo. Madali lang, ha? Makuha ako ng platito. Para nga makakaon ka sang husto. Busog ka na? Medyo. Duha palang gani ka slice ang nakaon mo. Busog ka na? Pero kung sa bahagay, maayo man gani ina. Para nga hindi ka magulpihan. Kung hindi ka na, magpasibin ka na kay Manong. Para nga makapahuway ka na lang dayon. Mabasa-basa lang anay ako sa magazine nga iniya. Para nga tuyhon ako. Dali diri, Lira. Ba? Nabatian ko ang tingog ni Sotelo. Apang wala man siya diri sa kwarto ko. Kagdo nabatian ko ang tingog niya sa akon kaisipan. Magkanto ka diri, Lira. Ara naman. Mago ako diri sa kwarto ko. Kagadtuan ko si Sotelo. Si Sotelo. Nagapungko siya sa iya kama. Kanag-atubang diri sa pertahan. Gintawag mo bala ako pagi sa imo kaisipan? Oo. Masarangan mo nga buhaton, ina. Jutay lang may mo sinang abilidad. Kag-isa ako sa ila. Paano ka nakatuon? Hindi mo na kinalan nga tunan pa ini. Inborn na Dapat, magpahuway ka na. Nakapahuway na ako. Kag wala man ako ginatuyo. Pwede ba nga diri ka ng anay? Masigilano ng anay kita? Okay. Mapungko ako diri sa kilid sang kama mo. Akong masugod, ha? Akong una nga mabukas ang tupi ko. Pwede? Sige. Paano ka nakalambot sa kalibutan nga ini?
Nagabiyahe man kami sa tiyo ko sadto, nga pirmi ko kaupod sadto. Naganin ako sa ginadayunan ko nga balay sang hari. Kagunan ako sa plano pa nga magbalik. Kagilpilit niya ako nga magpakasal siya sa kababae nga nagarin sa kaliwat sang asawa sang reyna. Wala ko nagpasugot. Kag sa ginapilit gid sang hari, naglayas ako. Naa, Tungod, hindi ko siya gusto eh. Kag may lain na ako nga ginahigugma. ginkadtuan mong babae nga ginapakamahal mo? Dapat, tani. Kantuan ko sa sang adlaw nga to. Mapakasal ako sa iya para maguntat ng hari sa iya plano sa akon. Apang wala ko na nasarapuan ng babae nga ginapakamahal ko. Ginkantuan ko sa sabalay niya, apang wala na sa nag-i-star dito, kundi ang kabulig. Amo pala? Wala kasang ideya kung sa diin siya nagkadto? Ang hindi ko na matandaan kung di na ko dapat na magkadto. Sang tiyon nga to, agad ng pakitaon siya. Apang sa ato na kami sa tunga sang kakahuyan, may nag-abot ng mga turisan, kagin sa lakay kami. Kag napatay ang tiyo ko. Makaluluoy man siya. Gusto ka? Gintinguhaan ko nga makapanagyo. Apang tama sa ila kadamo. Sang madali na lang ako nga makorner, nagsandig ako sa isa kadako nga puno sang kahoy, nga hinali lang nagbukas, kaginlamon ako. Magabiyan sa dagalinyo sa pagtumati ang magamatahong sukon sa tansugilanon sa pampalatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tao